Ay nga po mga kapartner, ari kita diri subong sa dalan Campal de Ciudad sa Sipalay mga kapartner. Kung sa diin may nagluntad diri sa vehicular accident sa nga tinaligdan lang nga gabi. Isa patay sa siniin, isa ka Isuzu forward ang may karga nga scrap na dagdag diri sa may nawala nga bahin sa Campal des nga dalan. Kag sunod sa ato nakuha nga impormasyon mga kapartner, base sa statement sang driver sini, samtang yun, balik kita liwat live. So sa sining sa naton mga kapartner no, sunod sa driver sining salakyan, nabatsagan niya na nga daw wala na sila sang preno, kag nakabalo ang tagiya mismo na sining scrapan. Yun mga kapartner no. So ang natabo sila di mga kapartner, ang ginimo sining driver, nagmuno na sa dire pa lang nga area no, dire pa lang nga area mga partner oh. Nabatsagan niya na nga wala na sang preno. Kaga namuno ya sa mga upod, tatlo silang sakay sini. Ang sa piyak sa passenger side nga sa igad nga sa bertahan among tagiya. Sa sini nga mga scrap mga kapartner kag sa sini nga salakyan. So ana tabo mga kapartner, ginpunggan pa no, ginpunggan pa tani nga maglukso ining driver sang driver ining pasahero nga tagiya sini nga salakyan, pero so kadasig lang sa natabo naglukso ang driver ang tagiya sang sini nga salakyan, kag sa iya nga paglukso sunod sa driver na outbalance siya, kag ang pag outbalance siya mga kapartner nagtupa sa iya pawala. So bot silingon kay tupa sa pawala padulog ini naigo gid sa sang buli nga guma sa right side, kag nalapakan ang biktima, ang napatay mga kapartner sa sining nagluntad nga aksidente. So nangin kung tanawon naton masakit nga kamatayon ang nagtabo ini sa iya, hindi na naton ma-mention gid sa isa kung ano gid ang natabo nga pagkapataya, posible mo ginalinan niya pagkapataya. Pero mga kapatid, imagine nyo na lang nga nalapakan sa sangguma, ang yagin nga lawas nalapakan sa sangguma, kag ang karga sini mga pila ka tonelada ni? Ha? Mga posible 5 ka tonelada ni gurong karga ni nga scrap no, suno sa mga naga-mention dito sa aton. Amo na kabugat mga kapartner ang naglapak sa iya. So in that mga kapartner, no, ginbawi ang ulam mga kabuhi sining tagiya sa salakyan mga kapartner kag gining tagiya man sang scrapan. Sa subong ginapatigayon ang pag rescue na lang sa salakyan, kag tiyan mo na gin-transfer na gani ang mga karga sini para makuha ini disgrasya dire. So layo kita sa area tungod kay wala dito signal. So dire lang tanga part mga partner ko wala dia signal, wala to signal no. Apa man karga sang sento gahilan mo pala to. So makita naton sa mga partner no. So sana sila na naton mga partner sa liwat, ari kita dire sa may katuan niyo to bla. Tiyog lang. Katuan niyo tong enforcer sa dalo mo. Amalon nyo nga ito kasi sa dalong mabantay. Kaya para hindi na mag-fall, hindi na magsaka pa na. Hindi na magsaka. Amala dito kasi sa dalong para dito papundoon na saka lang. Ang isa lang, isa. Ang isa manaog ko sa boss para hindi na masaka. Makita na yung wala communication ako. Thank you, bro. Naok na lang ikagaw. Full stop na sa dalong, kaya lang alang na todo. Okay, naok na lang guys. Kaya lang alang na karon ang mga pick-up tag lang sir. Malang-alang na to sa klaron.
Yun mga kapartner, no, ari lang ta diri sa layo tungod kay wala to signal kung dito kita na yon. Gina-rescue na lang subong, no, ang salakyan nga na-disgrasya kagabi. Isa ini patay mga kapartner kung sa din rason sang iya kamatayon, naglukso siya sa passenger side sa salakyan. Kag sa iya paglukso dito sa So mga partner, no, natumba sa mismo dito gid sa buli nga part sang guma sang salakyan. Kag tinalapakan siya mga partner, amo ni ang rason sang iya nga kamatayon. So ang driver ya wala man kaya naman over yang salakyan. Isa sa mga nakuha nato ning impormasyon tungod siguro sa kakulba o kung ano man nga mga rason nga ang naglukso saya kay siya ang sa passenger side mga kapartner ang tag-iya sining nga salakyan kag tag-iya sining mga scrap mga kapartner nga i-deliver pa ni posible sa Bacolod. So natabo ini sa tinalikdan lang gid nga gabi mga kapartner kung sa diin ginbawi gid ang kabuhi sa tag-iya sa sining nga salakyan mga kapartner. So kasagaron ginatingwaan na nga i-rescue ang salakyan sa rescue group sang Hinubaan kag kon sa diin mabuligan ini kay ang tag-iya sini actually mga kapartner taga Hinubaan taga sakop sang banwa sang Hinubaan. So sa mga nagtatanaw sa aton Permi Live sa 96.7 FM sa IMN News sa Kampal actually ini diri ngalan sa kadamang sa mga relasyon natin, especially ang padulog may single nga motor, tricycle di pasahe, jeep, van, nagakadisgrasya diri sa una, may mga series diri nga nagakadisgrasya. Ini mga partner, kung baguhan ka lang ginadre, kag hindi mo sa uladong dalan, malang-alang kag ginadre kay gapadulog lang tapos abi mo okay na meto pagid nga kurbada nga padulog sa ubos. Kag ang pinaka-advice lang naton sa inyo mga partner, kung naga-travel kita, especially kung may makarga or magalong distance kita, i-secure tagid nga aton sa lakyan kondisyon antes kita maglakat. O especially ang brakes, i-check gid naton, no, para mangin secure man ang aton nga paglakat. So sa aton nga mga bago naton nga mga viewers, good afternoon. Live kita dito subong sa 96.7 The Lovely News FM. Kag amuman so sa IMN News or Ilonggo Media Network News mga kapartner. Kung sa diin gina-cover naton subong ang pag-rescue sining salakyan ang nadisgrasya sa tinalikdan nga gabi nga involved ang tag-iya sini. Sana silin na naton ang tag-iya sa sining nga salakyan napatay tungod sa sining aksidente. Ang rason mga partners ang iyang kamatayon nalapakan sa mismo sang iyang salakyan. Tungod kay sang gapadulog na sila ding area mga partners sa nga dalan, samtang gapadulog na din sila mga partner. Nakamuno ang driver sa salakyan nga wala sila na sang preno. Although may loss sang brake na sila. So sa sina, naratol posible ang tagya sa sakyan kag ara sa nagapungko sa passenger side kag lapit sa pertahan, ang natabo mga partner naglukso siya. Sa giya nga paglukso suno sa driver na outbalance sa pawala. Bot silingon kung pawala pakadto sa direksyon sa salakyan. So amo na mga partner kung sa diin paglabay sa salakyan nalapakan sa sangguma sa right side
sa buli nga part sang salakyan. So imagine na naton guys, nalapakan siya. Kag hindi na nato no kay kakano sa mga nagkakaon dira pasintabi lang. Ka sakit nga kamatayon ang naexperyensyahan niya tungod kay nalapakan gid sang salakyan. So makita naton mga partner nga sa sina amoy ni ang rason kung ginbawian sa sangkabuhi. So mga partner no, bago lang gido may na istorya kita diri. May nakakita gali sa pagkadag. Iya mga partner nakabos kuno iya til nga paglukso pagtupa. So pagtupa yan nino nagtiyog sa tikapin pagidulogon nga daan. Hindi ka na gid makabalanse niya. So paglukso ya na-outbalance siya pag-outbalance pa wala direction gid sa guma nga sa buli sa right side. John! Ini saya John! Benda Lovely News FM. Kag pwede man kita maka-follow no sa IMN News. So maka-provide sang news and update for Filipinos nation worldwide no ang IMN News. So makita naton sa buong arana gina okay na karga na? Hindi, okay na ba? Ano na lang, may haraman naman. Pwede man ka mo mga follow, like, ag share sang IMN News. So para may updated pa kamo sa mga latest tabot sa Banwa sa Inuwaan, syudad sa Sipalay.
Dala ko raw. Dala na. Dala na. Mga bago pala naton nga viewers, gina-rescue subong ang salakyan nga na-aksidente diri sa tinalikdan lang gid nga gabi. Kon sa diin nagabawi isang isa ka kabuhi. Sa isa ka ulang mga kabuhi sa nga tag-iya sa sini nga salakyan kag naganegosyo sang scrap mga part. Ngapon. So ara na nagawadulog ng iban kay tungod nga laglawik ang traffic tungod sino yung nagluntad ring aksidente. So sa mga bago na to ng mga viewers to, ang natabo din mga ka-partner, isa ini ka vehicular accident sa tinalikdan nga gabi kung sa diin na naggabawi gid sang hulam nga kabuhi sang isa ka sakay sang sining forward Isuzu forward nga salakyan nga ginakargahan sang scrap. Suno sa driver sang sining nga salakyan sa nagapadulog na sila din mga ka-partner, nabatsagan niya nga daw wala na sila sang preno. Pag namuno ya ini sa tag-iya sang salakyan nga upod yaman mismo sa salakyan mga ka-partner. Kag sa iya nga pagmuno mga ka-partner, nag-decide ya ang tag-iya sa salakyan nga maglukso. Kag suno sa driver sa iya nga paglukso na so parahin kita sa pag-atag sa updates mga ka-partner. Kag sa iya nga pag-balance ni mga ka-partner suno sa driver, kag even sa mga nakakita ang direksyon sa iya pag-out balance na tumba siya pagkadto sa salakyan nga nagapadulog nga iyaman ng mismo ginsakyan. So sa sina mga ka-partner sa pagkatumba ya didto gid sa tumba sa bli nga guma. So mga ka-partner no, so kay na dito gid siya natumba mga ka-partner, nalapakan siya sang buli nga guma sang salakyan nga iya mismo ginsakyan. Mapilit? So sa inyo mga ka-partner, so sino mga ka-partner no, nalapakan siya imagine na to, nalapakan siya sang buli nga part sang iyang salakyan kag may karga mga suno sa mga. So padayon kita mga partner no, sa mga bago naton nga viewers. So suno sa mga nakapansin no, naka-identify sining karga nga mga scrap. Ara kuno sa mga 5 tons ang bugat. So suno na yan sa ila. So but sila mga partner bugat kag nalapakan pa sa sinisang ining salakyan. So sa nalapakan sa mga partner amo ni ang gid mga partner nga kon sa diin ginbawi ang iyaw lang mga kabuhi. Ang driver sa sining salakyan wala ya mayo na wala mayo sang kapilasan. Ang sa tunga lang yang sakay sa sining salakyan may so amo na no, ang sa tunga nga sakay may pila sa tuhod. Ang driver wala gid siya kapanawog hasta nga nabunggo ini sa igad sandalan nadagdag sa kalog ang ini nga salakyan.
So diri ni sa area sa Camp Valdez. Diri na sa area sa Camp Valdez. May kabalaka kag pagpalangga. That song was brought to you by Tani wala na ipalabay no? Pinapastop kanina mo, nagpakbo na siya. Isig,
Buwan na tirahe. Wala ka patay o. Wait na ha. Dito pa kanina patay sa Masitas to. Awan? Sa kulungan pusdang ang pulis lakyan.